Nakita nyo na ni nga video? Sigurado ako, oo. Kahit siyempre, kadamo na naman sa inyo sang nagtag sa akon. Video ini, sang babae, nagapadidi isang iyang bata. Gan isa lang hambal ko, no? Madam, dam, sa kadako sang imong tutoy, daw pang adult. Pero, ang imong utok, daw pang waay buot. Gani pa dito, pay, pong plaster pamati. Kaysa nga punto per punto. Kung wala ka mo sang mahimo nga content, ipagwa ang mga susulanin nyo. Una nga punto. Ara na kita dira, hambal nga base ini for educational purposes, no? Di maayo. Kay madamo ikaw sang mabuligan, especially ang mga first-time moms. Pero, hindi nimo sila pag-underestimate. Kay biskan bag-o lang sila nagkaanak, may idea sila kung paano magpadidi. Mother's instinct. Kabalo sila magpadidi. Kag wala labot sila, napraktisa na inasing ilang mga bana. Pero, seriously speaking, ang akon buot silingon dire, may mga lugar, may mga channel nga dapat dira ipakita. Para sa abi magtudlo ikaw o kung mag-educate ikaw sa mga hospitals, sa mga barangay health centers, dapat digto. Hindi kayo magpagawa ka sa imong susula, kag magpadidi sa social media. Kadawa nga punto. Wala ka na gid sang talent? Nga wala ka lang sang iban pa nga content? Ay ambot na lang, naluoy ako sa imong bana, kaya siyempre kung document nimo kung paano ikaw magpadidi. Timbisa rin nga ang malantaw sila mga kababaihan kay para may mabalaan sila, nga ma-educate sila kung paano magpadidi. Subong, laban-laban. Ang nagalantaw, poros kalalakihan, kaya sila nagkalautgan. Karatlo nga punto, wala man problema sa breastfeeding. Kaya siyempre, kadamo sa mga breastfeeding mothers. Kita tanan, nakaagi-agin breastfeed. Pero inang ibalanda ni imong susula sa social media, ina ang dako nga problema. Ang problema, subong kay nga, tanan yung mga kababaihan, halos tanan yung mga kababaihan, hindi man tanan, no? Hindi tanan, pero kadamaan. Kadamo na sang nabalaan. Pakita sang hita, pakita sang ilang susula, pating ilang monarkiya para sa social media, para sa million views o kung para magsikat sila. Nadula ng inyong respeto sa inyong kaugalingon? Ay nano, para lang makakwarta? Ginbaylo nyo na ina? Kadamo pa man sa mga babae nga mga matarong, mabuot, responsable. Pero, bo Diyos ko, mas nagadamo tungod sa paghimo sang reels, paghimo sang mga videos. Mas nagadamo ang mga babae nga mga walay kapuslanan kaglaw ka mga lilintian. Ikaapat nga punto, dam, ang gina-flex nimo breastfeeding, o kung gina-flex nimo ang imong kalubay for million views. Kaya nga, sa pagkabalo na kon, ang iba niya nga mga nanay, nagapanago kung magpadidi. Ang iba, nagatabunan nila sang lampin kung sila mag-breastfeed. Pero ikaw, nag-demo, kapayain mo. Saludo ako sa mga breastfeeding mothers nga may respeto sa ilang kaugalingon. Pero kamo, nag-breastfeed sa social media para lang sa million views, pa-check up ka mo. Kay basi, naghalalog ang mga tornilyo sa inyong ulo. Di ko nini, okay lang. Para sa inyo, no? Para sa iban sa inyong mga balingag ang paminsaron, para sa inyo, ini okay lang. Tano sa daso ng himuon nila. Mag-tutorial kung paano hugasan ang ilang fokilya, o kung mag-demo kung paano maghimo sang bata. Ay, ahay.